Naubos gid ang 200,000 pesos nga koleksyon sang kolektor sang isa ka motor parts supplier matapos ginhold up sang isa ka kaupod nga driver sa barangay Lanit, Haro, Iloilo City. Ang biktima nagaedad sang 25 anyos, residente sang Negros Occidental, samtang ang suspect nagaedad sang 40 anyos, kag residente sang barangay Balantang, Haro. Pareho silang nagatrabaho sa motor parts supplier sa Iloilo City proper. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Mavin Laranio, ang hepe sang Iloilo City Police Station 3 iya ginpahayag nga halin sa 5th distrito ang duha apang pag-abot sa Lanit, Haro, nagdeklarar sang hold up ang suspect. Ginpahayag na ng taya ini sang kutsilyo kag ginistorya pa ang biktima nga mapasensyahan na ilang sila bangod kinahanglan sini ang kwarta. Suno sa pulis, nagrason pa ang suspect nga may mga kabataan ini kag balatian gani nga nagakinahanglan gid sang kwarta. Pagkatapos nakuha ang 200,000 pesos, ginpahayag nga nagpalagyo ini sa direksyon nga Paleganes. Nagsakay ini sa motorsiklo nga nakapark na nga daan sa area. Sandig sa motor parts supplier nga ginaobrahan sang duha, halos isa pa lang kabulan nga nagatrabaho sa ila ang suspect. Sa assessment sang pulis, ginplano na sang suspect ang pagpang-hold up. Ilabi na nga may ideya ini kung pilang balor sang kwarta nga ila makolekta kahapon. Padayon pa subong ang pagpangita sa suspect paagi sa pag-trace sa CCTV footages. Ang ilang mga suki na ini is mga out of town. So siguro gina-deliver or kag ginakolekta lang nila as schedule. May schedule lang sila sa pagkolekta sigon sa agreement man sa nga ilang mga suki, no. So amo to nga may ideya gid ang mga suspetsado kon pila gid kada biyahe nila ang makolekta nila. Initially sa pagpanugiron kag pag ano sang investigador nato, no, sang aga ginbili niya na ang motorcycle niya dito kag nagbalik siya sa iya ginaobrahan. So sa pag-assess naton is planado ang inbuhat niya. Ang ginarason niya sa pagka-samtang nagaistorya sila is may masakit siya kuno kag may mga kabataan siya.